Genesis Kapitulo 23. Si Sara napatay kag si Abraham nagbakal sing lulubngan. Si Sara nagkabuhi sing 127 ka tuig. Napatay siya sa Hebron sa duta sang Kanaan. Kag si Abraham naglalaw sa iya. Karon ginbayaan niya anay ang iya patay nga asawa kag nagsiling sa mga hethanon. Dumuluong kag umalagi lamang ako diri sa inyo. Pabaklaman ako ninyo sing duta para lulubngan, agud malubong ko ang akon asawa. Nagsabat sila, Choy, pamati ka sa amon. Gamhanan ka nga pangulo sa tunga namon. Ilubong ang imo asawa sa pinakamaayo nga lulubngan namon. Wala gid sing isa sa amon nga magadumili sang iya lulubngan o kung magapugong sa imo sa paglubong sang imo patay. Dayon si Abraham nagtindog kag nagsaludo sa ila kag nagsiling, Kung luyag ninyo nga ilubong ko ang akon asawa diri, palihog singganan ninyo si Efron nga hethanon nga anak ni Sohar, nga ibaligya niya sa akon ang kuweba sang Makpela nga yara sa higad sang iya uma. Singgana siya nga ibaligya niya ina sa iya gid nagakaigo nga bili, nga saksi kamo, agud mangin akon ina subong nga lulubngan. Karon si Efron nagapungko man didto upod sa mga hethanon, sa teleponan sa mga tawo sa puwerta sang syudad. Nagsabat siya nga nabatian gid sang tanan didto. Choy, hindi na kinahanglan nga baklon mo pa. Ihatag ko sa imo ang bugos nga uma, kag ang lungib nga yara dira. Saksi ang akon mga kasimanwa, nga ihatag ko ini sa imo, agud malubong mo ang imo asawa. Pero si Abraham nagsaludo sa atubangan sa mga tawo, kag nagsiling kay Efron, agud ang tanan makabati. Kung luyag mo gid man, baklon ko ang bugos nga uma suno sa iya bili. Batuna ang akon bayad, kag ilubong ko ang akon asawa didto. Si Efron nagsabat, Choy, ang duta nagabili sing 400 kabilog nga pilak. Pero ano gid ina sa aton? Ilubong ang imo asawa didto. Nagkasugot sila ni Abraham, kag ginpisar niya ang kwarta nga ginsiling ni Efron nga nagapamati gid ang mga anak ni Het. Ang kadamuon sang pilak 400 suno sa talaksan sa mga negosyante. Amoy ni ang paagi nga ang pagkabutang ni Efron sa Makpela sa sidlangan sang Mamre nangin iya ni Abraham. Ini nagalakip sang uma, sang kuweba nga yara dira, kag sang tanan nga mga kahoy tubtub sa iya mga dulunan. Ginkilala sa mga hethanon nga nagtipon didto nga ini pagkabutang ni Abraham. Dayon ginlubong ni Abraham ang iya asawa nga si Sara sa sini nga kuweba sa duta sang Kanaan. Gani ang uma kag ang kuweba sa sini nga duta nangin iya anay sa mga hethanon, nangin iya ni Abraham subong duta nga lulubngan. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang isa naman naton ka episode, ang Genesis Kapitulo 24. Madamo gid nga salamat.